Mga kapuso, pila ka unconsolidated nga PUJ unit sa Iloilo City nagbiyahe gihapon sa pihak sa pagtakop na sa consolidation. Samtang mga puso, pila ka miyembro sa transport organization nga wala nagpa-consolidate, nagpatigayon sa protest vigil sa opisina sa LTO 6 ng LTFRB 6. Yaring balita ang kitutukan ni Zen Kinantang Sasa. Nagtakop na ang consolidation period sa mga traditional jeepney kahapon. Umpisa subong adlaw ginadumilian ang pagbiyahe sa mga unconsolidated PUJ. Apang abisar nga gindeklara na sang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board Region 6 nga kolorom ang mga ini may nagbiyahe sa gihapon. Isang jeep nga ini nga ginatudlo nga unconsolidated apang nagpasakay sa gihapon sa mga pasahero. Apang wala naman nag-ako ang driver. Biyahe mo lang po, ano mo lang, lakam lang. Ako rin bagom lang ko di ba mo, biyahe. Diri sa Aganan Pavia, talalupang doon nga wala sang pagbago sa biyahe sa mga commuter. Nangin magamay ang numero sa mga sumalakay subong adlaw bungod sang holiday. Wala pa man kasing may nabatsagan nga changes siguro kay bago pa lang. Siguro kay ang mga estudyante naga-online kay tugod sa init. Wala sila klase. Kay sila man lang usually gid ang gapadamo sing numbers ng computers. Pila ka mga drivers ng consolidated PUJ ang nagasimpatya naman sa mga kaupdanan nila nga wala makahingagaw sa consolidation. Makurukoy ba sila? Kasi nagpras mo lang kami ka pangabuhi mas dalan mo. Samtang nagpatigayon naman sang protest vigil ang pila ka mga miyembro sang transport group nga wala nagpa-consolidate sa opisina sang Land Transportation Office 6 kag LTFRB. Ang iban nagtulog pa sa among nga lugar agud ipakita ang ila pagpamatok sa PUV modernization program. Upoy kay Cirilo Randuque, Zen Kinantang Sasa, Western Visayas.